Wala naging hulat sang iban ang Nobyembre 1 agod nga makapanglimpyo sa mga patio. Sa Tigbawan Catholic Cemetery, isa si Jay Saul sa temprano pa nga nagpanilo kag nagbalik liwat subong adlaw agod masiguro nga preparado na ang panteon sang iyahimata kadungan sang obserbasyon sang undas. Pahayag sini ang undas isa man sa ginahandaan nga tion sa kada tuig bangod tiempo ini sa pagtililipon sang magpamilya. Pamutanan may nagapay sa Amerika, may nagapuli dihalin sa ibang nga lugar, may nagapuli di kadto sila bisita kay ang piyesta mi natay isa man nakapage nga pag-uli ay pag reunion sa isa ka pamilya. Luwas sa kultura, luwas sa Easter Sunday, nga family reunion, class reunion, most of the family dito nagapuli sa during sang fiesta minatay. Kaya this long vacation, subong mo long vacation, long weekend. Ang pahayag ni Jay Saul. Sa interview naman sang Bombo Radyo kay Police Staff Sergeant John Palomo sang 1st Iloilo Provincial Mobile Force Company, iyagin pahayag nga tubtob sa Nobyembre 2 ang ilang deployment sa amo nga patio. Ginpahanumdom sini nga stricto gid nga ginadumili ang pagdala sa mga deadly weapons kag mga ilimnon sa sulod sang patio. Magluwas sa ila may nakadeploy man nga mga force multiplier sa entrada sang patio agod makabulig sa pagpabilin sang kalinong sa mga mabisita sa ila nga mga himata. Ang ginapangabay lang gid namon sa mga kapulisan naton, ang dapat magsunod kita sa rules and the regulation. Ang mga bawal dapat hindi na naton pag dalon kag avoid gahod lang gid kita sa para hindi man gid kita maano sang isig kapareho naton. Nabatian ang pahayag ni Police Staff Sergeant John Palomo.